licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayo kag mahigugmaon nga adlaw sang Sabado, mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo, sa aton pagsaulog sang kapiyastahan sang aton mahal nga Birhen sang Carmelo, sang Nuestra Señora del Carmen, ukon Our Lady of Mount Carmel.
Ang debosyon sa mahal nga Birhen sang Carmelo nagsugod sa hitabo sa bukid sang Israel, kung sa diin si Propeta Elijah nagdepensa sang pagtuo, sang putli nga pagtuo sang Israelinhon. Ang bukid sang Carmelo ginakabig nga balaan nga lugar kag simbolo sang pagkamatinuuhon sa Dios. Sang Hulyo 16, 1251, si San Simon Stock, isa ka Karmelito, may palananawon o conviction sa mahal nga Birhen. Sa amo nga palananawon, ginpresentar sa iya ang scapular, kag gin-encourage ang pagsuksok o pagsulob sini. Ang scapular, tanda ini nga nagapasakop kita sa mahal nga Birhen, nga siya ang aton dalangpan kag iloy nga langitnon. Sa mga deboto sang mahal nga Birhen sang Carmelo, aton iniihalad nga adlaw sa iya gid kadungganan. Piyesta subong sa aton mga kauturan sang Carmelite Sisters kag Fathers, subong man sa ilang mga tertiary kag sa iban nga parokya, sa sini nga titulo sang mahal nga Birhen. Happy Fiesta kag sa tanan man nga nagasaulog sang ila kaadlawan, amon gid kamo ginapangamuyo. Bulahan ka o Birhen Maria, kay gindala mo ang manugtuga sang bugos nga kalibutan. Ginbunag mo ang imo magbubuhat, kag nagapabilin ikaw nga ulay sa gihapon. Mga muyo kita. O Ginoo, paagi sa gamhanan nga pagtabang sang mahal nga Birhen Maria, nga amon ginatahod bilang reyna sang Carmelo, puligi kag pabakura kami agud makadangat kami sa bukid nga amo si Kristo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 14, tubtob 21. Ang mga Pariseo nagwa kag naghimbon sa pagpatay sa ila. Nahibaloan ini ni Jesus, gani nagpalayo siya didto. Madamo nga mga tawo ang nagsunod sa iya. Ginpang-ayo niya ang tanan nga may balatian, pero gansugo niya sila nga dili pag ipalapnag ang mga butang na hanungod sa iya. Sa sininatuman ang ginsiling ni Isaías nga propeta, yari ang akon alagad nga akon ginpili, ang pinalangga nga ako nahamutan. Ihatag ko sa iya ang akon espiritu, kag ibalita niya sa mga pungsod ang akon paghukom. Hindi siya makigbais o kon magsinggit. Ang iya tingog hindi babatian sa mga dalan. Hindi niya pagbalion ang luma nga tigbaw, o kon pagpatyon ang napiraw nga suga, tubtob magibabaw ang katarungan. Sa iya ngalan, magasalig ang kapungsuran. Sa Ebanghelyo nga bago lang nato nabatian, ginapakilala si Jesus bilang the chosen servant, pinili nga alagad sang Dios nga matinahuron kag mapainubuson. Ang dinalan nga nagasiling, yari ang akon alagad nga akon ginpili, siling sang Dios. Ang akon hinigugma nga sa iya nahamuot ako. Ini nagapahanumdum sa aton sang langitnon nga tingog nga nagahambal samtang ginabunyagan si Jesus sa suba sang Jordan. Subong man sang nahanabo didto sa bukid sang pagbag-o sang dagway ni Jesus sang Transfiguration. Kag ini man nagapakilala sa iya nga manugdala sang Espiritu Santo. Ang paghimbon sa mga Pariseo kay Jesus nagadala sa aton sa iya pag-antos kag kamatayon sa krus. Ang matinahuron nga alagad. Hapang pagkatapos ang kamatayon, magadalas ang kadalagan nga nagadalas ang paglaom. Matuod nga ang kadalagan sang pagkabanhaw nagabukas ang puwerta sa pagbantala sang maayong balita sa mga hintel kag sa bugos nga kalibutan. Kag ang nabanhaw nga si Kristo, naghatag sini nga sugo sa iya mga gintutunan. Lakat kamo kag mangin gintutunan sang bugos nga kalibutan. Si Jesus amo ang katumanan sang plano sang Amay para sa regalo sang kaluwasan para sa kadam-an. Kita man mga utod kagabian, pinili sang Dios nga iya mga alagad, agud mag-alagad sa aton isig katawo kag sa bugos nga simbahan. Hindi nga kita ang alagaran. Siguro magpamangkot kita sa aton kaugalingon,
Takos bala ako nga alagad sang Dios sa mga katungdanan nga dapat ko ipaabot sa iban? Yara ang aton mga struggles agud mangin takos kita sa Dios kag subong man mangin matuod-tuod sa pag-alagad kag indi pag-aalagaran. Tao lang kita nga may kaluya kag kahuyang kun kaisa sa aton mga katungdanan. Aton pa ngayon sa Dios ang grasya nga mangin matuod-tuod nga alagad niya sa aton masarangan. Kag mangin bukas sa iya inspirasyon sa pulong sang Dios sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi kag paghangkat sang sitwasyon sang kabuhi. Kabay nga ang Dios amo ang mangin sentro permi sa aton kabuhi. Magpasalamat man kita sa mga grasya agud aton mapakigbatuan ang aton kaluya kag kahinaan. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok. Third time, 27 minutos na nakaligid stock na alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpangalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Pang Sabadong edition sa Platuntunan, petsa 16 sa bulan sang Hulyo. Ika-3 ka Sabado sa kapatang bulan tuwing 2022. Kamusta na kamo? Kamusta? Good morning sa ating mga zoki. Sa ating mga tabarte, sa ating mga kabombo sa kabukusan ng 61 ka mga barangay sa sa Bacolod. Of course, sa mga aga pa natin nga nagabulog tawa nga mga kabombo natin sa mga banwa kasulad sa kabukusan sa probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na rin live sa atin sa FB YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di sa bahan sa Pilipinas, di mga bahan sa kilibutan, makit-ana nila batayin natin papalagad siningaga sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Of course, sa aton paga, karoon nga nagabulog tao nga mga deras volantero-volantira, so yung mga lula natin nila, nga aga pa mga sa kapihan sila mga puluyan sa mga merkado naton. Kamusta inyo bugtang sa Sabado? Kamusta ng Baklanay? Kamusta ng Bintanay sa atong sininga mga merkado? May mga kautura na kitang aga pa yung padulong sa atong mga merkado ha? Nagapamalaklon, particularmente sa mga nagaplano nga mag-outing sa siniyang adlaw sang Sabado. Of course, sa mga manguman naton sa kaumahan, good morning mga mangisdaan naton sa Kalauran. Welcome din pagpalagan sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Of course, sa mga punusan natin nga harap pa karoon ng ibot-ibot ng bantay pa sa ilatag sa camera of responsibility sa mga barangay tanod natin da o nga harap pa sa ila sining mga outpost sining mga tinion. Of course, ato sining mga guard on duty sa mga privado kag pampubliko nga mga ospital. Welcome na din pagpalagan sa Platuntunan Bombo Reports first edition. Of course, sa mga driver nato, no? Mga driver nato ba agapan ka bulog tao despite nga sa kapiot sa pagbiyahe subong. Ay dama pagapon ko mga driver nato nga nagabanat buto sa gyapon ha. Siling adlaw sa Sabado agapan ka bulog tao para naman ha. Balik biyahe siling adlaw sang Sabado. Sa mga nag-travel naton karon nga naga-monitor mga nag-drive sa mga privado o pampubliko man nga masalakyan nga aga pa iya nagapadulong sa pila naton ka mga destinasyon, pila ka mga area diri sa aton probinsya sulat sa Bacolod. Welcome
Kag of course, halong-halong sa pagmaniho. Kapo dyan tagsarik sa balo sa ngagan niya si Bombo Dennis Rubica. No, mga balita nga aton bate, balita aton ni Balon. Sini nga pagpanagan siya pratuntunan sa aton sini mga nagapauna ng mga balita lokal ba instead nga ginapabot sa mga konsumidor sa Central Negros Electric Cooperative ang refund nga ginmando iya sang ERC pero ang Seneco ang nagpayag nga magadugang sila sang 2 ka pesos sa balayran sang tagsa ka kilowatt hour sa atong ginakonsumo yang kuryente. Dugang naman ni balayran despite sang pag tinaas ang tanan ari taas man 2 ka pesos sa may dugang nato sa aton sini tagsa kilowatt hour ang konsumo sa kuryente. Samtang Mayor Albi Benitez ginanunsar ang pagpadulong diri sa Bacolod ni Mayor o ni Presidente Bongbong Marcos kag Vice President Sara Duterte sa maabot ni Oktubre sa Mascara Festival. After 2 ka tuig nga naglinaw nga Bacolod bangod wala siwas karabakos pandemya tari naman subong nga tuig 2022 magapatigayon sa Mascara Festival ang syudad sa Bacolod. Dugang pagin nato niya nga mga balita lokal mga keminan at balad nung dumanyo sing tinilikdan nga adlaw ang nag-viral nga video sa traffic enforcer kasang asawa sa isa ka driver sa jeepney yati kahapon nag-atubangay sila dito sa opisina sa Bitaw nagpasensyahanay nagkamustahanay nag-ariglohanay. Sa ato naman mga nagapaunay ang mga balita sa palibot sang pungsod, ang Marcos administration nagpahayag sa first day of office ni Presidente Bongbong Marcos ginalauman nga malabot sa 100% sa mga senior citizens sa pungsod ang mabakunahan batok sa COVID-19. Kagadugang pagkadyang mga balita lokal, bati mayo nga balita kay another big time rollback another big time rollback sa presyo sa gasolina kag krudo sa maabot nga simana sa masunod nga simana Hulyo 19. Dako naman nga rollback ko sa krudo gasolina kag sa bahay niya sang kerosene. Sa aton sinibalita iya sa lawas ang pungsod sige po si tukan nato sa pungsod Sri Lanka ay la si Prime Minister iya nga si Ranil Wickremesinghe ang nagpanumpa bilang interim president sang pungsod Sri Lanka. Matapos nga ila siling presidente yang biya nagpalagyo sa nasabit ka pungsod na bangod sa ang padayon karon iya nga pag-alboroto sa ila siling mga pumuluyo. Sa mga balita nga ito ni Mayon balita ito ni Balon siling nga pagpanagan siya patuntunan Bombo Report sa first edition. Daw mabulubog gawa ang aton siling temperatura makabinan tapos kaginasihan may pila-pila ka porsyon pa sa atong sining syudad kag probinsya ang nagtupa-tupa iya ang ulan mga kabinan At sa atong kuada report sang patroy lilion tabi sining kagahon kung kamusta ang presyo na sa bugas nagtaas ko ng presyo sang bugas nagtaas ko tag 2 to 3 pesos ang tagsa ka kilo iba na dugay sa atong sining report sa patrol kay Bombo Grace Lane watan ka of course sa gyapon na ining padayon terrible kapila ni katatlo ning adlaw nga nagkita nagapatigayon niya sa aton sining registration sa isa ka mall sa dalan gatuslo terrible niya hapon pa lang niya o gabi pa lang niya alas 7 alas 8 pa lang nagapilahay na mo nagapila na dahil nagatulog ang aton siniya nga mga kauturan nga gusto magparesto sa aton siniya nga Comelec para sa mabot kay SK kag barangay election sa bulan niya sa Disyembre despite nga may pila kay mga dusok karon dito sa Kongreso
nga i-suspend or PY na ining December 5, 2022 barangay kag SK election. Puto sigapon niya ang calendar of activity sa Commission election nagapadayon especialmente ining ongoing registration kaya nag-start kita sa registration sa naligad nga July 4 na until sa July 23 ito mga 3 weeks nga registration mga kibanan nationwide ini no continuing registration hindi lang sa mga bago nga mga butante kundi sa iban pa no mga transfer change of status change of name ginabato ni karon niya sa commission election dili sila sa mga bago naton nga mga manog boto particularly sa bahin sang kwalipikado para sa SK voters. Terrible ang pilay no halin sa kalabalabas ang pila dira no halin sa gabi tubtob magkagaon tubtob nga magbukas na ang satellite registration area sa commission election kaya hindi lang din sa Bacolod mo sa iban pa nga mga bahay niya sa atong probinsya may mga satellite registration venue man no nga scheduled ato sila nga commission election po sa iban nga mabandwa kasi iban nga syudad di ka amo ni ka porsigido hindi amo ni nga kadamo hindi amo ni nga pulaway sa mga butante para lang yan magparesto para makabuto sa mabot nga December SK kag barangay election. Daw Drinias Bacolod mo nga makita mo daw mo giniya ka porsigido sa mga Bacolod don nga magparesto para lang makabuto sa mabot nga Disyembre mo habak may pulawan mo pulawan mo daya pilahan mo pangabudlayan mo para lang ya pagka next day pagka next morning ka pa iya maparesto para makauna ka sa linya kaya may limit ba ng aton nga community per day sa number of individual nga pwede mala nila iya maresto mga kaibigan ti ang pila ay pilang limit 350 ang pila kung sa galabot 400 500 so kung hindi sila mabtan sa sila ng adlaw pagka next day naman pagka next naman nga gabi una naman sila to pilaw una naman sila to sa linya what kung aras sila sa pilahay nagatulog-tulog pa yung mga kauturan naton so sa atong observasyon sa naton tayo dili na isbakulod nagakatabo ining pilahay kung mo siya nagligad before sang May 9 nga eleksyon naton kuti may continuing registration man to kadamo sa mga venue may mga mall may mga eskwelahan kita gin nga patigayon sa satellite registration terrible mga pila ito sa mga tao libo man na nagapila man kaya para lang makaparehistro ikaw daw only in Bacolod lang niya nga senaryo mo sa iban nga mga lugar doon may katabo angay sila nga pilahay terrible halin sa gabi tob-tob na mag-aga mga kaibigan. Tambot subong nga Sabado may ara gyapon nagapila humaling kagabi sa isa ka mall kay ti subong schedule gyapon dira nga mall ang satellite registration mga kaibigan. Ko ti mayo man niya at least kitaan naton may maganda na kung magdasa ka number of voters naton diri sa syudad sa Bacolod kag mayo man kon silinta na encourage and ganyo aton siling nga mga pumuluyo nga magpartisipar sa mga eleksyon kay ti sang una magregistrasyon ang kumulik kaya ginalangawan first 2 weeks first 3 weeks ginalangawan ng opisina isang commission election nagadagsa lang tao dira kon mga last week na last 3 days before deadline mula na pagdagsa sa mga gusto magparehistro tingko sa nagka-delay sila hindi sila kaparehistro kahit hindi na mabtanas ng deadline ti may maning as early as start sa aton registration sila yung bulan sa Hulyo damo sang mga gusto nga magparehistro diri iya sa may syudad sa Bacolod mga new voters kag of course mara magin man mga nagatransfer ngali nga sagwa sang syudad sa Bacolod ting rason ari na sila kundi may balay na sila ari na sila din ka trabaho kung mo nga mabudlay na balik pa to sila iban o syudad sa tinion sang eleksyon kaya ari na sila sa Bacolod
So, gin pa kamayon lang, di ba? Puwis na sa mga interview naton, gin pa kamayon lang, din lang magparesto para din lang iya magbuto sa syudad sa Bacolod. Sa bagay, kung kwalipikado mo lang sila iya, sa ila sila nga mga credential para mag-transfer sa ila sila iya nga restriction din sa syudad sa Bacolod, why not, abe? No? Kaya mo ginapakita sa kumalik, dapat ang kwalipikado magparestrogate para makapartisipar sa mga eleksyon. Magaling ka sa sunod sa Bacolod, amon naman si Baranta dito pinasahi iya mo, no? Pinasahi dia sunod sa Bacolod ang linyahanay, pinasahi dia ang pilahay sa mga tao, para iya magparestro lang, alain si kubla basibla in the last minute before sa December, mga October, abe maganunsar nga suspend na yung SK barangay election. Sa bagay, okay naman na, importante nakaparesto na sila para anytime sa masunod ng mga eleksyon yung ti makabuto na sila mamala na punto sa nadira nato kaya ginabala naman nato sa Liga di May 9 election, local and national election, nagdako nagtaas ang number of voters, number of registered voters diriya sa siyudad sang Bacolod. This time guro sa barangay kay election, magasaka magandamo ang registered voters diriya sa may siyudad ya sa Bacolod, mga kaibigan. Preparasyon sa nato sa SK kag barangay election. Tapos kung may mga duso gani sa Kongreso, nga PY anay ini. Pero may mga duso man gani, pila man ka mga party list ang nagduso man sa Kongreso, nga dapat gaan kuno sang daw kanabla uniform palariho ng sweldo ang aton nga mga barangay officials nationwide, whether gamay man mo barangay or dako man mo barangay, kung punong barangay kaya daw may bracket na mala, punong barangay ang sweldo, ang barangay kagawad ang sweldo, sa SK president na ang sweldo, sa iya vice na kag the rest nga makagawa dyan manabi, daging gaan naman sing bracket para nationwide do mag palariho lang, pagkarina nga doso do ay panayagin magagaan pagtamod sa atong kongreso sabagay ti mayo manay kati daw gagawaan ni ara mas gapon sa public service mo, government service mo sila, di ba? Ni mga elected officials naton gani sa barangay, once nga maglaog sila ni as barangay officials, automatic kuha na sila mo ng kuha ka na bala ng kung sabay hindi ka na magkuha civil service pa para kinalaw sa gobyerno ka, automatic na daw niya eligible ka na ng term dara, automatic eligible ka na pwede ka na serbisyo sa gobyerno, opisina sa gobyerno, bes kaya hindi ka na magkuha sang civil service exam, muna yung ruling man mo, kay kuha na daw kuha mo na sila mo daw mga public servant man sila. Of course, siyempre kung ka sa barangay kay SK, ang giniimo dira nga serbisyuhan ang mga pumuluyo. Mga kaibigan, munang pinaka-importante gid sa aton sila mga kotor. So this time ko ang tabing report ibubo Gracelyn Lobaton, observation niya kamusta, may mga pilahay gapon dira kag ibaloon ta sa ibaloon ta ang presyo sang bugas kay sang ligan nga 2 days may mga impormasyon kita kado nagsaka naman kanong presyo sang bugas sang 2 ka pesos tag sa ka kilo, mga kabinang bagay emosyonaryo, di kini magpaabot pa yung maglubong presyo sa mga balaklo na parahan talaga niya ang padayon nga pagsaka sang presyo sang balaklon particularly aton nga mga basic commodities nang ginagamit aton bladlaw, bugas, isda, karne, iban pa, kalamay, mantika, tini nga mga bagay sa magligay bulan talaas na iya mga kabinan. Doon naman sa liga, ang presyo sa harina magataas naman. Ikaw samtala gataas ang presyo sa harina, nagagamay ang tinapay. Kung hindi man siya magamay, nagadako naman ang iya sininga presyo. Diba? So na bang pandesal piso, 2 ka pesos. Subong kayo sa kagarina,
pwede mo na siya po pabilin sa 2 ka pesos pro gamay na. Or steady pulso gapon ka nako niya pero masaka naman niya sila nga bili mo tag 3 pesos ng pandesal Mga kabinan, ang pandesal nga pinaka-basic na tinapay ginakaon sa Pilipino tag sa kaga. Ang pandesal nga sinaton temo ni kinandan nga partner sa kape or ano madang init iliminon tag sa kaga ang pandesal nga partner ya mo ning kwan gate pinaka-basic sa Pinoy. Tiyan mo na magtaas ang harina, mataas naman ang presyo sang mga tinapay na mga loaf bread na bakalta kung ano daw ang mga tinapay na bakalaton sa mga bakery siya munta nga masaka naman ang presyo kundi magsaka makupos magamay ang isa ka tinapay isa ka pandesal so nabot kon mga listener naton ka tilaw pa ni kakita sa tuwag nga pandilimon bumbukem na katilaw kakita kasing pandilimon do tipulon bla na siya po matulutigan siya kumpara mo sa pandesal makaiba mo sa una uso man tisubod na dula ng pandilimon mo daw damo na nga sayas ng tinapay bong samtang nagapakadto kita sa bulan sang ber maabsiwara nato na do nagsnaka ng presyo ko kasi pag tungtong naton sa bulan sang September padulong sa bulan sang December base kon terrible na ginaga pag tinasay sang presyo sang ato sining pauna nga mga balaklon ang itlog bila nagsaka man ang presyo sang karne especialmente ang presyo sang karne sang manok terrible singko tanan ni masaka naman niya why naman ni chance guro mag panaog pa bakit binan tanan nga balaklon ato pagkiti aton nga ginagawi adlaw maningin na paabot ato nga magasaka despite sing giloman ato nga pagdubo naman sa presyo sa nga gasolina crudo sumabot nga Martes Hulyo 19 may big time price rollback naman kuno sa bahin sa diesel mga 5 pesos and 70 centavos ang ius-us sa gasolina mga 6 pesos sobra tag sa kalitro igapanaog sa presyo subong maghulamboy lang sabi mga 65 nami gani kung magbalik sa bisan hasta ng 60 pesos ang tag sa kalitro sa gasolina daw okay na nagro kumpara mo subong niya ang ligad to nga sinimana 80 pa mo subong mga sobran lang 70 ang presyo sa gasolina unleaded mataas-taas gapon ang presyo ya sa crudo may manikon may after sa bising July 19 big time price rollback pagka next week panaog pagid siya big time pagid apat ka big time price rollback ro makabuin-buin kita 20 pesos tag sa litro sang gasolina kag crudo makabalik-balik sa 60 sobray naguroti do maka magkahatag sing gamay-gamay nga rigwa sa ato sining mga driver kung mag us-us 60 pesos ang presyo sang crudo kag gasolina tag sa litro mga kaibigan kag mag-steady naman sa sa 60 pesos, kaya mga 60 to 65 pesos na lang kami. Kaya sa buti, naman na mag-expect talaga nga mag-naog kita tubto sa 50 pesos. Kaya sa natin, may crisis pa sa luwas, mga kaibanan. Crisis pa kita sa luwas, kaya malisa man nag-apekto sa mataas nga presyo sang balaklo na ito, sa mataas nga presyo sang crudo, bakon sa pila ka mga faktor sa luwas, mga kaibanan. This time, para sa Bumbog Graceland, kuwata na mga balita, observasyon, una observasyon nga ni Bumbog Graceland, presyo sang bugas, liliyon tabi ka, of course, boy, ning aksidente kahapon ito iya sa may San Carlos, masubo-subo, may mga membro kita sang kapulisan sa Negros Oriental, nga na-involva sa aksidente, kag masubuti, patagid ang hepe sang gihulngan City Police Station, sa siling aksidente kag-apat kaiban pa ang
nagkalapilasan. So, ano siya pekalinya? Unahang ta observation report, kamusta presyo sa mugas, kag mga balita madulo ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn sa Patrol, good morning, Kimin. Yes, Bobo Dennis, live kita subong sa Libertad Public Market. Kag ang aton sa nga mga kauturan kay adlaw sang Sabado, Bobo Dennis. Pero tigig kadamo i-compare mo sa mga adlaw, no, sa weekdays bala. No, kag ang aton sa ginamtangan sa sulod kita, Bobo Dennis, no, sa Libertad Public Market sa Sentro Gidinayon. Kag diri kita, no, sa bukasan. O kung sa baligyan sa bugas kay sa iban nga bahin sa aton sa nga market, no, dito sa Bacolod, sarado pa, umuning bukas pero may Bobo Dennis, so pinakatuan ko bala permi. Ang Bombo Gracelyn, ang Libertad yaman saga kung puway na sa mga managbaligyan, tatlo lang oras mo. Yes, Bobo Dennis. So, grabe na sila ya, no? Ang ila din nga pwesto daan, do ka nami pagid bala kay lapit sa Guaan, Bobo Dennis. Namo man sa sang suki, no, nga nagabakal diri sa ilam. So kamustahon ta bala, Bobo Dennis, ang presyo sini sang bugas, no, kung nagmahal o kung nag-retain lang siya or nagbarato. Kay ang ibang nga balak kilo, no, Dennis, just like ang harina, ang tinapay, ang kalamay, nagmahal mo. So, aton nga check upon me or balon kung ining gapanguna or ginakinahanglan ginaton bala, Bobo Dennis, no, sa adada ka na ng bugas kung nagmahal. So, Bombo Gracelyn, kita mo dabi at ko pamangkot na kay Sero, pinasubong dang kita mo mga taripa na sang bugas, pinakanubo, pinakataas, pila dang presyo na yaw. Nakita ko di, Bobo Dennis, subong ang pinakanubo dire ang 42, no? Oo, 42. Gusto ng pinakataas, 48. Pilit. Pilit gali ya. Sa bugas, mga 40. Wala na sing mga 37, 38 da nga presyo? Wala, Bobo Dennis. Wala. Are. Sige, pamunta na ba si Sir da? Oo. Good morning, sir. Pangalan tagay, sir? Anisito Umambat. Again, sir? Anisito Umambat. Anisito. Aprido? Umambat. Umambat, oh. Sir Anisito. Baka namin nga pangalan. Kamusta man ang pagbaligya tari sa bugas, sir? Okay lang man, bakal man. Bakal man Japon. Kasi na nag-ani, bugasan? Kay Sir Jimmy. Sukin mo. Ano muna siya? Boss lang. Amo. Hindi ka mapalitanay. So, are. Sir, kamusta man ang presyohan? Ay nagsaka ng nubo kung nawalan Japon? Nagsaka mo bugas bong? Nagsaka ang presyo. So, ang naligad pala itong pinaka-berato, dire? 38. 38 pesos. So, bong, ang 38 nagpila na? Nag-40 na. 40? Hindi ng 40, wala akong kita. Wala na stock eh. Wala na stock? Ano to nga bugas man? Variety? Iloilo rice. Iloilo rice. Iloilo rice. So, Dennis, ang tag 38 pesos. Susunod sa 38 pesos, amo ni ang Rockwell. 42. 42. So, ano ding pinakabakal subong kay wala ka mo sang 38? Ang bakal sa aman, Hasmin, ang 44. Hasmin. 44 44 pesos. Oh. Kaya ang pinakamahal dire, may kabakal man? Meron man. Ilang pinakamahal? White Rose, 45 pesos. Per kilo? 45 pesos ang kilo. Makadto tabala pa mo din sa Rockwell, ang 42 pesos. Check upon ta. Okay man, Soraya, puti man, abe. Ariyo ba mo din sa puti man siya. Ano siya eh. Buka klaro, no? Wala sa mga panawag. Okay, no? Itaktag maburo sila informasyon, ito doon saka, gayad sa 2 pesos, tag sa kilong bugas na ito, gayad tulad na kay Sir, ng ligad, 38 sola na mo, nasubong, tag 40 na, no? Yes, bumulinis na saka, no? Nga nasaka, sir, ha? So, nagmahal lang ginakuhaan na, no? Mahal. Ang inkuhaan nyo. Tapos din ka mo nagkakuha, ha? Si Marline, din Fred. Marline.
Iloilo. Iloilo. Galang sa ano, So, di na yung lugar na. shopping doon. Ada lang ro sa budiga da. Dako na pan. Budiga Oo. sa bugas. Diri lang man sa Bacolod. Oo. Sa mga ano ka mo nga ano ka frequent wala kung nga sano ka mo gakwa sa inyo nga supply. Taga ano? Kung juta na ang bugas mo. Okay. Mga sinimana naman. So, Bugas kada din. yes. Bako tayo sir, tag sa kadlaw, pila man kasako ang bugas ang mga paurot nila, mabaligyan nila. Sa isa kadlaw, sir, pila man ka mga sako mapaurot? Yara, tag, pulo. Pulo ka sako. Tapos ang gabakal sa inyo per may kinilo-kilo lang. Wala sang madamo gid nga gabakal sa isa ka sako. Laka na subang sinako. Slida magbakal tag pila kilo, pila ka damo, pila kilo ginabakal da. Magbakal bikin pila man ka kilo mabakal nila. May 5, 8. Konsumo lang na. Oo. Di ang mga nagabakal isang sinako, di dusuki naman na. Soke na na. Okay. Kaya na to ang signal yung Bogres Lane, no? So, ara makabinana, sa confirm natin sa may Libertad Public Market, nagsaka giman, no? Presyo ng bugas sa 2 ka pesos, no? Tag sa kakilo sa liga to ilang tag 38 pesos, no? Subong naglabot na sa 40 pesos per kilo. Ito may 40, 42, 44, may 45, no? Bumbo Grislin? Yes, pamadanis labalik kita. Mm. So, ang inyo diri nga pagbukas mga alas ano? 3 AM. Sa 3 AM nga ina damo na may gabakal. Taga ano pang bago. Diyan plaster pa naman. Ang plaster pa man lang kamo. Ano oras sa kadadlaw ang pinakadamo nga nagabakal? Mga 4:30 4:30 sang kaagahon. Alas ano kamo gasirado? Apanirado? 6:30. 6:30 sang gabi. So pila man ang makita ta sa isa kadlaw, sir? Kabalo. Wala ka kabalo. Pero damo ka mo di mga tigbulakal. Oh, mayara mga customer niya. Mayara mga customer niya gabalik-balik. Okay. So okay nyo na. So, Papa Dennis, ang pilit diri nila yati 48 no ang kilo. Magkalakalag na Nobyembre, masasinta na eh. Oo. Ilang taon ta bala mo Dennis? Ang white rose. Are white rose. So, mapa white rose ha. Are ba mo Dennis? I-compare ta sa Rockwell. Wala man sila galayo ay Oy, magalayo. Ay, prong presyo do layo oged ang distansya. Oo, namin ko ng white rose mo tayo morning ko rin nga baka sa mga kultura bala. O Dennis, amo na pa may kakapatian ko. Sa piyak kilala ko white rose baligyan nila nila Bumbo Grislin, pulo pareho man sa presyo sa piyak na bito padya, pulo pareho man ang presyo das bong. Actually, ba mo Dennis, sila malang nga di ang may bugasan, ang aga pa bala. Okay. Ay iba to do sarado pa da. Oo, sirado pa. At least may ideya aton nga mapulo subong magpamalaklon, no? So basta mo kulang-kulang sa budget makapasaunay Bumbo Grislin mabakal ka 10 kilo, no? 15 kilo. Subong 5 kilo, 3 kilo, 8 kilo na lang bagod sa kamalhalon. Yes, Dennis, kay sample ba sa shin mo, no? 100 pesos mga kwarta. 2 lang ka kilo mabakal mo sa unay. Pila pa na ka kilo? 3 ka kilo. Damo. 4. Kalayo sa diferensya, no, subong. Kung tawag ta niya, kung pila bala ka mga bulan mag-agi Papa Dennis sa administrasyon, kung mag-nubo siya, no, kay isa sa mga plano sa aton sining bagong presidente nga panubuon ng presyo sa bugas sa Papa Dennis, but damo pala sang i-consider, no, mga factors man, no, kung nga nagamahal ang bugas, nga amo na bala na barato barato sa una ang presyo sa bugas. Kaya 2 pesos sa mga ito natin panindas mo nga, nagsaka-saka sa 2 pesos tag sa kilo aton presyo sang bugas din ko magpadayo pag saka imbis nga mabakal ka 5 kilo, 3 kilo padayo saka 3 kilo mo 2 kilo na lang para pang konsumo lang sa nang adlaw pag sa adlaw para may pangbakal man sa nya sulusod ani Bumbo Grislin.
Yes, sakto gid Bobo Dennis, pero unahon gid no sang mga utod ta, especially ang mga kita pala may lang mga remedyo general ang mga utod unahon gid ang bukas. Sir, ang Rockwell na 42 pesos, pila na sa naligan? Tag 41. 41. 1 peso ang saka. How about ining wide rose? 44. 44. So 1 peso ang saka. Sa tanan-tanan nga presyo? Nang 2 ka piso ang 2 ka piso ang saka. Ano nasa? Parang SSB yan. Asmin niya. Piso-piso. Piso-piso lang. So from 1 peso to 2 pesos ang saka sa tag sa kilos ng bugas depende sa variety. Yes. Yes, well then is exactly 1 peso to 2 pesos no ang pag-increase sa nagakalain diri nga variety or bugas no. Well then is. Sige, ate mga ideya nato mga tuod nato mga nanay nato na mayara pulo sa kasag nga presyo sa bugas sa Bombo Graceland. Na mga balita Yes. na Bombo Graceland, kamusta to? Masubo-subo maning sa hanay sa aton pulis ng presidente kapon ito sa Masyadad sa San Carlos, Bombo Graceland. Yes, Bombo Dennis, isa diri ang patay sa naglungtad nga aksidente kagapon alas 4 sang hapon. O Dennis ito sa parte bala or bahin sang syudad sang San Carlos. So ang napatay dire isa ka bag-o nga hepe sang Gihulngan City Police Station, Bombo Dennis. Kag giningalanan ni siya no kay Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo. No? Ruben, o kung Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo, Bombo Dennis, nag-edad sang 44 anyos, bata pa. So nag-apoyo na siya sa residente sang Barangay San Jose Juyod, no? Negros Oriental. Kag kaupo diya Bombo Dennis ang backrider sa iyaga angkas, no? Si Richie Dayday, nag-edad sa 33 kag sunod sa information nga nabaton ta Bombo Dennis, live-in partner yan no? Si Richie Dayday, kag residente sa Barangay Poblasyon Ayungon, Negros Oriental. Kag ang sunod man nga na pilasan, Bombo Dennis, o kung may minor injury kay 5 na kabilog mo. So, isang patay, isa ang ara pasibol sa ospital, kag 3 diri ang may ara sang mga minor injuries. Si Police Colonel Hermano Malyari, Bombo Dennis, no? Ang NOPO Director, o kung NOPO, no? Ang Provincial Director sang Negros Oriental Police Provincial Office, kag Bombo Dennis ang nagasunod pagdiri nga mga biktima amo si Eduardo Arsenas, no? Eduardo Asenyas rather. Eduardo Asenyas, driver na siya sang brown Kimco 400, 38 anyos, kag ini siya ang residente sa Barangay Hunob, Dumaguete City. Kalima, Bombo Dennis, amo si Trifon Paltingka, kag driver na siya sa Green Kawasaki, no? Kag ang edad niya sa 42, residente sa municipality Zamboaguita, Negros Oriental. No, kag 5 na sila Bombo Dennis ang na-aksidente nga against nino or naka-encuentro bala sang isa ka counter truck, no? Bombo Dennis sa bahin sang syudad sang San Carlos or dump truck ni sa Bombo Dennis ang isa ka nagbunggo sa ila, no? So may aratan 4 ka mga motorsiklo may isa ka patay amo na makugina kag natabuin ni Bombo Dennis sa Ecotourism National Highway Sitio-Buli, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Susunod sa information nga nabaton ta sa Deputy Chief of Police sa San Carlos City Police Station nga si Police Lieutenant Ruby Aurita, Bombo Dennis, nga ining 5 ka mga biktima ang padulong kontani no sa bahin sa Negros Occidental diri sa siyudad sa Bacolod sa may Negros Occidental Police Provincial Office para nga sila patigayon bala sa may meeting sila meeting. May conference. Yes, meeting. May kangtanan sa barangay activity sa boundary sa Gihulngan City, Negros Oriental, kag sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental. Bombo Dennis. So, Biyernes nga hapon,
kag tiba siyang ila sining meeting hasta pa sa subong adlaw bala no kay las 4 na sang hapon Bombo Dennis kag ining driver Bombo Dennis no ang iya sining pangalan amo si ano ni Winnie si Boy. Winnie Boy. Nagor. Yes, Bombo Dennis. Winnie Boy Nagor, do taga Banwa, San Salvador, Benedicto, nining driver ng truck. Yes, Bombo Dennis. Si Winnie Boy Nagor. Kag ini siya, Bombo Dennis, ara sa subong sa Cosdia, sa aton sining mga kapulisan dira sa San Carlos City Police Station. No? Kag balaan pa ni karon kung ano ni mangin status siya. No? Kay may isa diri ka casualty, amo ng hepe, bago nga hepe sang Gihulngan City Police Station. No? Kag may isa ka ara subong sa ospital nga ni ang living partner kag back rider ni Sir no Sir Debor Baba Dennis. Watching mo Gracelyn, do patal-patal giniguro ang kontra-unta ang motor ginasakyan ni Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo. Kung siya sili nga back rider, do mo gining una guro nga nigo sang truck Bombo Gracelyn kay ti sugatan sila mo ang truck nagpapanaog sa area kay Dulhugon ni dira. Tapos ini sila nga apat nga motor nga pasaka nadulaan na malfunction may mechanical trouble ng truck nga nagakarga sa nga tubo rason nga karga sa bato rason nga nabungguan niya ng mga motor Bombo Gracelyn. Sa initial Bombo Dennis nga investigation sa San Carlos City Police Station mera sang mechanical malfunction no ang dump truck kag dulaan sang brake kon preno kani Bombo Dennis wala sini makontrol no samtang nagaday sa dulhugon nga dalan ang ini nga truck no basta nga nabungguan sini ang tatlo ka sugata nga motorsiklo apat kini ka Bombo motor Dennis, or apat ka motorsiklo rather kay kargado pa sa daan si bato dulugon pa ti kung dula preno hindi mo gini makontrol Bombo Gracelyn, grabe gini ang kanya. Maguro nga bago sa dulugon, bunggo ini sa motor, na tumba gini truck. Possibility mo ning motor nga sakyan ni Police Lieutenant Colonel Verbo maginong una, guro nga naigo, Bombo Gracelyn, kaya patal-patal dito ang pila sang hipes ang gilungan, gito na siya kamatayon. Yes, Bombo Dennis, kung may helmet kasi ni kag-amo ni siya ang plastada sang aksidente bala maano ka gini sini 50-50 kay dulhugon pangadaan kag bugat ang dala sang dump truck tapos ikaw nakamotor ka lang kag posible nga ang imo pagpadalagan Bombo Dennis medyo madasig man wala ka man nag-expect nga amo na ang masugata mo kag mayong man lang imo sini nga padalagan amo na posible nga ragis sa una. Bombo Dennis, pamatian tang pahayag sang Deputy Chief of Police sa San Carlos City Police Station, si Police Lieutenant Ruby Rita. Mga alas 4 sili nga hapon, July 15, aton nga police station nakabaton sa isa ka radio call from Delta Base nga nag-inform sa aton nga may na-aksidente gani kuno sa area sang Sitio Buli, Tourism National Highway diri sa may Barangay Rizal and ang mga biktima gindala sa may City Hospital. So ang aton nga IOC upod ang aton nga mga patrollers mobile patrol na to yung kadtuan ang City Hospital and also dito sa area sang sang insidente and diri sa City Hospital naabtan sang aton nga IOC na ari na diri ang biktima duwa ini sila ka biktima sa kalalaki kag isa ka babayi sad to say nga ining aton isa ka lalaki nga biktima nga ginkilala kay Ruben Verbo gin-declare gid ni Dr. Dalisay as dead on arrival mga 5:30 sini nga hapon. While ang iyang angkas nga si Richie Dayday ari lang Japon diri na admit sa City Hospital for further treatment. Okay naman siya, stable naman ang iya kondisyon. Ang mga upod sini nila okay naman, stable naman ang mga kondisyon. Wala man gid sila sang mga injuries nga dagko. So di ma'am nga si Verbo ni ma'am amo ni si Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo, hepe sang gihulingan ma'am. Yes, Bombo Carla. Ang isa diri ma'am nila kaupod, Provincial Director man ma'am sang Negros Oriental. Yes, Bombo Carla. Mapadulong initani sila sa provincial office naton dira sa Nopo no.
kay may pagahimuon ini sila nga coordination meeting regarding sa isa ka barangayanihan activity nila somewhere sa boundary sang Gihulngan kag Isabela nga area. Pakadto pa lang sila dira sa Bacolod and sad to say diri sa area sang Sitio Buligani sa diri sa Barangay Rizal na met ni nila ang aksidente. Based sa information nga nahatag sa aton sang aton nga traffic investigator, base man sa iya interview sa driver sang truck na wad-an ini sang preno, nagka-mechanical error ang iya nga salakyan. Ano pa wala na gid niya matinguhaan nga mapapundo sang insakto ang ini nga truck. So bali ma'am, sugat anay ini sila ma'am? Yes, sugat anay. Loaded sang graba. Ang aton nga driver din dala pa sa City Hospital kay ipa-x-rayhan pa to kay medyo nagbubag ang kiin. After sina, pa-undergo pa naton sang mandatory drug test dira sa may crime lab Nokpo. And ang aton nga IOC, nagaprepara naman sa mga nagakaigo nga papilis para mapatigayon naton ang pag-inquest sinibwa sa adlaw. Ang driver naton kilala sa kay Winnie Boy Nagor Yamado. Oo. 24 anyos, single ini siya kag pumuluyo sang barangay Kumaliskis, Don Salvador, Benedicto. Hindi man gid naton siguro ma-consider nga hospital arrest kay ginpakadto lang dito for x-ray. Depende pa sa findings sang doktor kung ano ang nagakaigo nga himuon sa iya. Pero most probably hindi man gid siya guro kaysa nakita ko kagina TL lang man niya to ang may diferensya. Bombo Gristin. So, ang patay diri mo ni ang hepe sang Gihulngan PNP si President Colonel Ruben Berbo Jr. Kag the rest na ang the rest nga apat bunded included si kay Police Colonel Hermano Malyare nga mo ning Director sa Negros Oriental Provincial Police Office. Ang the rest ni bungo po dila Bombo Gristin amot ko nakakuha ka sining confirmation mga PNP members man Bombo Gristin, anong pinaka-latest? Bombo, Dennis, ako pa na ang kuan taman sang background kay tungod nga ining nabili, no? I mean, ang upod sining sang mga duwa ta ka higher ranks bala nga na-involved sa sining aksidente, posible mga policeman ini, Bombo Dennis. So, i-confirm ta pa na karon sa aton sining mga kapulisan nila sa San Carlos City. So, Bombo Dennis, amo na ang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace Lynn Lobaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Grace Lynn Lobaton. Mga balita nga nadulo ni Bombo Grace Lynn sinigapang palagit siyempre tungtunan Bombo Reports first edition. So, liwat, tatagaw tayo makaminan. Apat ang wounded, isang patay, sinaksidente kapon dito iya sa may siyudad sa San Carlos, no? Napatay dire mo ni si Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo Jr. Hipi sang Gihulngan City Police Station dito sa Negros Oriental, no? Ang wounded si Police Colonel Hermano Malyari, Provincial Director, no, sa Negros Oriental Provincial Police Office, na wounded, minor injury. Santay ng si Richie Dayday, muningang ka sa kay Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo, ang muningang dala to kapon niya sa ospital kaya medyo may patal-patal ng pilas pero daw stable naman ko, no? Ang the rest pagid nga wounded, munin si Eduardo Asenyas, no? Kag si Trifon Paltingka, ini sila sakay dito sila apat ka mga motorsiklo. Dira sa may ecotourism, sa may Sitio Buli, Barangay Rizal, ining truck gapapanaog, no? Kay do kwanda mo ng dulugon, gapapanaog ining truck kargado sang bato. Ang gaginaman yun ni Winnie Boy Nagor, 24 years old, taga Banwa sang Salvador, Benedicto, dira sa Negros Oriental, no? So gapapanaog ang truck kargado sang bato, santang ining mga biktima sakay sa apat ka motor nagapasaka abot sila opposite direction sugat anay na loose brake na nag-mechanical function na loose brake ining truck siyempre kargado siya kabato tapos tulugon pa na why makontrol ang monobela sugata ining na motor nga nagapasaka magining una guro nga na impact diri mo ning motor nga ginaman ni Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo Jr. pod si angkas nga si Richie Dayday
nga ti mo ni nakangkon sa patapatal nga pilas nga gitunaan sa kamatayon ni Lieutenant Colonel Ruben Verbo. Kaya kung makita doon sa mga ginapagita natin nga mga picture, ang iya ni motor ito, tumbag ini kayo dako-dakong damage, no? Sabli, una sila na igo sa truck, o kag the rest ning tatlo pa ka motor, no? Nakuha lang niya daw na position na side swipes lang, na sila nga mga minor injury lang ni, no? Ang naangkon sang apat ka iban pa. So, ini padulong dito sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Para sa conference meeting subong adlaw. Galing kay Timoné na sumalan sa kapot o sa trahedya, aksidente, nga sinatawag tayo mga ito na sa kamatayon sa ngepes ng Gulngan City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Ruben Verbo Jr. So, ikalipay tapos karon sa kay San Carlos, pinipiko ng the rest, ang tatlo kaiban pa, tatlong iban pa, mga polis man ining si Eduardo Asenyas, si Trifon Paltingka, kung mga membro man sa nga pinpil ito sa Negros Oriental, nga kaupod, nag-rides ng lipadulong diri sa Occidental, kaya kito namin mas mga motor na rin, mga dalag ko, mga tagpilari ka sisi, so sa mga long distance travel daw wala man ni problema, no? Kaya iti madalag ko man yung motor, galing iti mo dablate, aksidente mo ang nasumalang dito kapon sa may syudad sang San Carlos. No, sumatay na ko na, dugang pagkain yung update siling aksidente dito sa may syudad sa San Carlos, Makabena. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 17 minutos na nakaligid stock na alas 5 sa hapon o alas 5 sa ngaga. Inyo panatuntunan Bombo Report sa first edition. Magapan ng balik makaligid lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo,
O paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kung Palagad siya Platon Bombo Report sa first edition. Oras sa 22 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Dahil kita na makabinan ba sa lingkong mo alburuto na sa tanan, kamalalo sa tanan, tanang pagsaka o. Ang mga kasumoderos ng Central Negros Lighting Cooperative kong Sineco, di maidugang naman nga bagahon, nga sukot, bangod kapon nagpagawa iya sa statement ng Central Negros Lighting Cooperative nga magadugang sang 2 ka pesos tag sa kilowatt hour ang presyo sa kuryente ini sa mga consumer members ng Central Negros Electric Cooperative o Sineco. Diba? Ang ginapaabot sang mga konsumidores kuntani ang refund nga ginmando sa ERC, Energy Regulatory Commission, ang dapat may refund sa mga konsumidores ng Central Negros Electric Cooperative. Tinaligan to ang Balsing Sineco by June, ipatuman ang refund, ididak sa amount sang nakonsumo dira sa tagsa kay mga konsumidores. Bulan na sa Hulyo ay gapon sing refund nga natabo. Instead nga refund, saka sa presyo ang sabat sang Central Negros Electric Cooperative. Nagligad nga adlaw mga board members ng Sineco kag anay general manager sa Sineco si Atty. Pondibiliang ipapanawagan sa suspension order. Isa ka bulan nga suspension order makabinan. Bangod to sing hindi maintindihan kag disadvantage nga transaksyon sa Sineco. Tari naman damo si moto naton nga nagreklamo. Yati di na natong refund nga ginmando sang ERC nga mo na ginapaabot namon as konsumidor sa Central Negros Electric Cooperative. Instead nga refund saka sa balayran. Ang pamangkot rin, unahon ang saka para may refund, para may pundo,
ang Seneco para hindi magkulang sa mga pagbabayaran lang utang before nga ipatuman ang refund mga kabinan. Amo nang pila ka mga payag sa pila nato niya ka mga konsumidores sa Central Negros Electric Cooperative nga ti masukot anay matipon anay kwartang Seneco para kung mag-implementar man sang refund hindi madulaan sang pundo ang Seneco para sa ginabayaran nila nga ginakuha man nga supply sa kuryente. To di na amo na blayan rason nga nakagulpiada sining panibag-o nga saka sa presyo sang kuryente. Especialmente sa mga konsumidores ng Central Negros Electric Cooperative o kung Seneco mga kaminan. Magsiling kita mag-amo ng plasteranay agoniya naman ang aton nga mga konsumidores. Kung sa ini mga pag-burnout, kasi naman ikawan may mga scheduled maintenance work pratikamente sa aton nga mga main line, sa aton NGCP may mga pag-burnout kita din nga kakalawig pinakanubo sila diri 4 oras, 6 oras mga kaibanan po tingala pang iba nato ng konsumidores yes ang ligan nga bulan daw kay pila man ta mag-maintenance work kalawig sa mga pag-burnout iyamon niya nga bill daw amo magyapon way man nagbuhin way mo kung nagbuhin mo way magnubo ang labil ya daw mo magyapon konsumo namon sa ligan nga binula nga daw wala iya sa mga maintenance work wala sa mga malawig yung mga pag-burnout komento kag obserbasyon or payag sa mga konsumidores. Tari naman 2 ka pesos nga saka sa tag sa kilot hour sa aton siliya nga Central Negros Electric Cooperative. Balon tanay kung ano gidang main rason sa dire nga masaka naman kita bakod inayon apektado ang aton sini nga kooperatiba sa mataas nga presyo man niya sa petrolyo kay iban pa nga mga factors nga mapasaka naman sila sa 2 pesos nagmahal man ayan ang ginabakal naton nga kuryente kasi nga ito ni kooperatiba gabakal man sing kuryente mo sa kwan sa kundi dira nga market gabakal kita sing kuryente di kung magmahal ginabaklan ta mahal man ang sukot sa kuryente sa aton sa kooperatiba naton plus iban pa nga factors nga doon hindi mo na ganay maintindihan sa imo bill dira ang mga additional nga mga baleran nabutang sa imo nga bill ang bill mo daw butang niya 100 kilowatt hour times amo niya per kilowatt hour amo nang total bill mo padalo mo niya pong mga additional charges kung mo damo ang hindi naman siya diyan, doon piso-piso, sinintimos na tapos kada mo, supot man. Kung sa imo, sili nga bill, doon ang gatupo lang additional charges sa imo actual nga gamit, no? Mga kaibigan, so mo na 2 ka pesos naman, basta matingala nga ito, sili nga mga konsumidero, aton nga mga consumer, dason yung nga bill nga magsaka ang inyo balaran despite sa mga pag-burnout, despite sa mga maintenance work, kaya nagsaka naman sa 2 ka pesos tag sa kilowat hour mga kaibigan. Alay pagay daw, duga pagay nato ni nga mga balita mga kaibigan matas nagay magtakbo ito sa ato sila nga sa flagship station sa may Bombo Radio Lilo kag apela pa nato ng masasyon diri sa Western Visayas. Dumduman nyo ito nag-viral nga away sa traffic enforcer kag sa asawa sa driver sa jeep sa may Bangga Ramoso sa nalikdan nga Miyerkules kahapon tinig ito bangay sila sa opisina sa Bacolod Traffic Authority headed by Police Major Junji Liba nagpatawaray nagkamustanay nagaregluhanay ining traffic enforcer nga si Chris Aragon kagining driver upod ng iya asawa mga kabanan mo sa kung ara ganit tas dalan kung do ano kainit sin chimpo di natin pag-isunod ang kainit sa atong balatsagon kay ti budlay balaan ta naman kabalumanta ni mga traffic enforcer naton ti
da sa dalan, lain-lain man na karakter sa tao, di matubang na mo. May ara man driver nga suplado mo. May ara man driver nga salawayon. Pero depende sa sitwasyon. Muna sinitubla ni Police Major Juliba, dapat aton ng enforcer, may ara giblasing kwa na maximum tolerance. May pasensya, labag ng pasensya. Kaya sa may mga driver, makita nga arugante mo. May mga driver makita ka sa lawayon, giman niya. Ngayon, bisan kita na sala, bisan kita na hindi amo, halahon pagyapon. Tapos kani dakpon sing traffic enforcer, dumamursa pa. Pero yan na nasala. May arak yung senaryo. Po ining senaryo, sa natabo siling mag-asawa nga, ining driver kayo sa awa, tikitan dako-dako ibang tingog ni sa traffic enforcer. Kahit saan pa kay Sir Liba, daw magiging ko daw, taas gini ko tingog, dako ginabiyam ko lambal. Po dito no, kitaan mo dyan, daw laing gidya ano sa mga tikunara, kaskali, medyo kwangid, medyo pulo preparar, o medyo pulo pasensya, mga kabinan. So, dapat sa atin ng traffic enforcer na medyo dugang-dagang ta pasensya ta. Mga kabinan ko daw masalawayon, yung masaway kag daw arugante, kag daw laing yung istorya, idak pa. Litikite o, guys, citation ticket, multahe. Mga kabinan, kaya ko sa budlay-bla, kasi magsinap tanay ko mo da, kag maabot senaryo, bladi mo kapugong sa isa-isa, dinamukulay mo dira. Magbayluhan na, yung na pungol. Di naman na mga kabinan. Hari na, takboy tanay sa ato association. Bombo Doni, Bombo Ililo, good morning. Welcome, Gate ka. Good morning. Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Bombo Western Visayas, ari damo din ko dalag ko kay mga napauna nga mga balita diri sa palibot sa aksyon sa Bacolod kag probinsya sa Negros Central kapon masubo-subo ini nga report no aksidente ini sa may syudad sa San Carlos ang ibulbado diri mga membro sa kapulisan sa may Negros Oriental. Bombo Western Visayas no patay gid diri ang hepe sa Gihulngan City Police Station dito sa Negros Oriental nga si Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo Jr. Kagunded ang Negros Oriental Provincial Police Office Director kasi Police Colonel Hermano Malyari. Mga kabinan, Bombo Ililo, kag tatlo kaiban pa ang pilason man. Kaya ining ining ginlawag naton nga mga pulis, so kagupod nila, ining si Richie Dayday sa kababae nga moning angkas abi ni Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo Jr. dolib-in niya ni kuno kag din ining si Eduardo Asenias kag ining si Trifon Paltenka. Ini sila nga lima na nagasakay sa apat ka mga big bikes dragko nga mga motorsiklo, no? Ini sa tayo mapadulong diri sa may Negros Occidental Provincial Police Office diri sa may syudad sa Bacolod kapon ni tabo mga pasado alas 5. Dito iya sa may Ecotourism Highway sa Sitio Buli, no? Barangay Rizal, Ciudad San Carlos. So samtang ining apat ka mga motor gisakyan sila mga membro sa nga Police Negros Oriental pasaka, no? Pasaka bala ascending sila. So gata na lang isa ka truck nga kargado sa mga bato. Nga ginamaniho naman ni Winnie Boy Nagor, 24 years old, taga Banuas ng Salvador Benedicto, diri sa may syudad diri sa may probinsya sa Negros Oriental. So gata na lang yung truck nga nagapanaog, sila nagapasaka. Nakaangkon sa mechanical trouble na lost brake. Ining nasabit ka truck, ti sinungkit gidya niya una ining motor kay nasakyan ni Police Colonel Ruben Berbo Jr. Hepe sa Gihulngan Police Station sa Negros Oriental nga mo na nakangkon sa patal-patal nga pilas ining si Police Colonel Berbo nga sanggidala ini sa San Carlos sa City Hospital after almost an hour no deklarar nga napatay. Ang iangkas yang Sir Chiday ti may injury man pero stable naman. Santay ni si Police Colonel Herman Malyari nga sa hepe sang Norpo minor injuries ang nagkalangkon. Siniti nagtumba pa yung truck niyo sa may kilid o sa dalan, sa may dulugon, bagong dalos control. Suno sa driver. So, yung driver karoon sa Kasudiya sa Carlos City Police Station, pending sa dugang investigasyon. Makabinan kay subong tani ini, kapon sa lipadulong dito sa Bacolod, kay subong adlaw tani ini mga opisyalis ng Police dito sa Negros Oriental, may conference no, dito sa Nopo.
galing kay ti muna tabo sila kapon. Sige to ti mailani kay minor injuries ng iban, buti patay gid ining isa ka pulis, no? Si Lieutenant Colonel Ruben Verbo. Kaya lugang pa namon diri nga mga balita, ang amon diri nga mga konsumadores sa Central Negros Electric Cooperativo nagamahay naman matapos kapon nga Seneco iya naganunsar sang dugang nga 2 ka pesos nga sukot o pagtaas sa tag sa kilowatt hour sa nga kuryente. Tingin na singitan namon diri sa mga konsumadores sa Seneco ang ginapabot kung tani nga refund nga ginmando sang ERC sang tilikdan nga binulan nga suno sa Seneco by the month of the June ipatuman ti July na magyapon patuman ang refund instead nga refund saka iya sa sukot ang ginpatuman o igapatuman sang Central Negros Electric Cooperative. Temo naman ginamahay sa mga konsumidores, no? Sang Seneco Central Negros Electric Cooperative Bombo Doni Bombo Western Visayas, no? Ato ba lang nag-viral sa social media kaya natalakay din sa Bombo Radio Bacolod itong pagbaisay sa traffic enforcer namon din sa Bacolod kag sang asawa sa isa ka jeepney driver din sa may Bangga Ramos nagabin isa nagsigitanay nagataasay tingog te kapon nariglar man sila bumodone nagipatawag sila dito iya sa Bitaw office headed by Police Major Jiliba. Ginpatubang ining asawa kag ang driver kag ining traffic enforcer so nagpangayoay man nato pasensya nag-areglahanay na malang na iway naman sing plano pa nga magpasaka sa reklamo ining asawa kay ining driver sa jeepney no nga mo ning enkwentro sang nasambit nga traffic enforcer. Sa mga mga balita namon diri sa Sulod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. So pakadto pa lang gali sa may Negros Occidental ining mga biktima biko gani gina pa balik na sila sa gihulngan pero balik-balikan ta na karon na Bombo Dennis sektanay ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning Rojas. Good morning, Bombo Doni. Mayang agaman Bombo Radio Western Visayas ang amon diri mga balita syudad sang Rojas. Kag bugos nga probinsya sang Capiz ang amon diri nga Department of Education Capiz ang preparado na gid sa pagbukas ng klase sa Agosto sini nga tuig. Ini gani ang sa August 22, no? Sini man gani nga tuig ginanggin kumpirmar ni Dr. Miguel Mac Apusin ang Schools Division Superintendent sang Capiz Division kung sa diin ginapayag sini nga nakigahinala naman nakiksinapol ang gobernador si Governor Ferdinando Castro sa ila agud nga pamangkoton kung ano ang ilang ginahimo nga preparasyon sa pagbukas ng klase nga ti ginapayag nga face-to-face classes na. So sunod diri sa kay Dr. Apusin nga willing man nga maghatag sang bulig magsuporta ang gobernador sa Department of Education Capiz, no? Kay man ginpayag man sini nga isa sa mga prioridad sang gobernador diri sa Capiz ang edukasyon. Kag sa dugang namon diri nga mga balita sa amon nga police report may isa ka 84 anyos nga lolo ang ginapangita sa karon matapos sinapayag nga nalumos sa kasubaan nga sakop sa Banwasang Cuartero. Kilala gani ining biktima kay Felix Delfin, no? Ang iya gani nga pang idaron 84 anyos kag ginapahayag nga ti naggalakat ni siya taga gini siya mo taga barangay poblasyon Takas sa amo man nga banwa pero mahilig ni siya maglakat-lakat kag ginapahayag nga do may pagkamalipaton na bala nakitaan pa ni siya nga nagpangayo sang bulig no pero ti wala man sa gilayon dayon matagaan sang tabang rason nga ti tubdob sa karon hindi pa ini siya makita nga ginapahayag nga nagligad pa yang adlaw unto subong Sabado Biyernes piya sang hapon ini siya na dula kung sang sang Huwebes sang hapon no ini siya nadula kay man kapon sang Biyernes
gin pinangita gid ang ginsubay gid ang kasubaan nga sakop sang kwartero, pero negative gid ang pagkita no sining kay Felix Delfina. Tag sa dugang namon diri nga mga balita, diri kita bala Bombo Radio Western Visayas sa pagsulundan sa COVID-19 protocol sa amon nga probinsya. Matapos gani nga ti ginumpisahan man lang ini Dabi Bombo Radio Western Visayas nga sang flag raising ceremony bala sa adlaw sang Lunes sa amon nga provincial capital. Ginapayag diri nga na munuhan ni Governor Castro nga tido sa kaluga na yahaw sang kapis pagabot sa pagpakigbato sa COVID-19. Man lang diri sa kapis pero ti sa bugos gid gani nga pungso do wala na lang ya sa mga pumuluyo ang ining pagpakigbato naton sa COVID-19 after sa tong election. Diri sa amon sa kapis matapos ato hay ang mga kapulisan mandayon diri sa kapis PPOT gilayon man nga naga pagwa no ginbuhi ginpasangkad atong executive or ordinance no 082 sa gani ang pagsuksok sang proper wearing of face mask kag pagsunod sa social distancing. Umpisa sadto ti nagalagaw-lagaw laliwat ang mga kapulisan diri sa kapis kag kung sino dito wala sang face mask nga suksok sa unang paglapas ti tagaan kada na isang face mask kag may logbook sila nga nakasulat dito kay man ang first offense reprimand pa lang pag second offense mo although siya naman to ang wala suksok face mask ha ti bayad ka na sa imo second offense ang 1,000 pesos kag depende pa kung mapreso ikaw sa sulod sang 1 tubtob 3 ka adlaw. Kag kung third offense ka kag succeeding ni mga violation ti bayad ka gid sang 2,000 pesos kag depende pa kung sa korte kung mapreso ka sang 10 ka adlaw. Then amon Subunga City nagpagwa man no kagabi si Rojas City Mayor Ronnie Dadiva sa Executive Order number 13 series of 2022 kung sa diin ginasiling nga ang pagsuksok sang face mask sa syudad sang Rojas. Bangod din gani sa nagataas nga kaso numero sang COVID-19 diri sa syudad. Pero no may ara man sang pila ka mga exception ina ako nagakaon kay nagainom ikaw no nagaparticipate ikaw sa pila ka mga team or individual sports no kag kun sports or expertise activities no kun sa inanglan gid nga kakason bala ang mga face mask kag sa section 2 ginabuhi naman diri ho ang pagpakita sang proof of vaccination. Ginamanduan diri sa Executive Order number 0 or number 13 nga ini ang tanan nga mga establishmento diri sa syudad nga ipakita na naman ang proof of vaccination sa ilang mga customers kag mga empleyado antes magsulod sa ilang mga establishmento. So in short, naghuluhugot-hugot kami diri Bombo Radio Western Visayas sa pagsulundan sa pagsuksok sang face mask. Amo na ni so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maramong gid nga salamat Bombo Rita. Bombo Radio Rojas check taman ang Bombo Radio Kalibo with sino Bombo ninyo. Welcome ka, good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa amon sa may Banwa sang Karibo kag sa Kabugusan nga probinsya sa Aklan. Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri nga mga hog racers and mga backyard hog racers diri sa probinsya sa Aklan nagkalasugot nga magpatuman sang sini nga fix nga pagbaligya or presyo sa pagbaligya sang sini nga live weight o kon buhi nga baboy. Inigani matapos nga sa pilato ka mga inadlaw nakita nila nga tuman ang pagnaba sang sini nga presyohan ay isang buhi nga baboy kung ginabakal sa ila sang sini nga mga buyer. Pero ang presyo sa gapon sang sini nga
karne sang baboy sa mga nagapanguna nga mga merkado publiko diri sa amon sa probinsya nagalabot gihapon 250 pesos hasta 300 pesos. Ang hambal ang siling diri sang amon nga mga hog raisers, ang mga asosasyon sang hog raisers diri sa amon sa may probinsya sang Aklan nga dapat sila ang nagadikta sang sining presyohan na isang buhi nga baboy, ti sila pa ang ginadiktahan sang sini nga mga buyer. Nagkasugot to sila nga kung magpanaba sa 140 o 150 ang pagbakal sa ila sang sini nga buhi nga baboy, hindi nila ibaligya. Amo ni ang ginatawag nila bala, ginakabig nila Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas nga strike nila, no? Kaya daw nagakalugi na sila sang sini nga sitwasyon. Kag of course madamo na gani ang wala na lang nagabaligya sang ila to nga baboy kay hulat na lang nga magsaka sa kaliwat ang ini nga presyohanay. Ang amon man diri nga mga market vendors, mga nagabaligya bala sang karne sang baboy, ti ginahambal nila to nga ang ini nga sitwasyon amugid every year gid nga nagakanabo, pero wala sila to nagapanubo sang sini nga presyo sang baboy. Ang hambal man, ang siling man sang amon dire or sang aton nga Department of Agriculture Region 6 pinaagi kay Ma'am Rimelen Ricoter, ginpaathag niya nga ini gyapon domino effect sang mataas nga production cost ang gulpiada nga pagnaba sang mga balaklunon or pagbakal sang sini nga buhi nga baboy. Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, apisar nga napabalita naman na Bombo Radio Western Visayas nga mayara naman liwat nga big time rollback sa presyo sang petroleum products sa masunod nga Domingo. Ginpahayag diri sang amon diri nga mga pila ka mga asosasyon nga hindi bastante ang ini nga oil price rollback. Kay man ang gina-increase man sang mga nagtinaliwan to nga Domingo, tuman man kamahal. Di ang ila subong nga ginapanawagan matapos gani nga ginhambal naman sang national government nga pati ang mga tricycle drivers mahatagan man sang sini nga ayuda ti amo na ang ginahulat subong sang sini nga mga drivers. Pero kung hambalon ginabi man na batsyagan nila ang ini nga oil price rollback, ang hambal lang nila wala gid, hindi gid nila mabatsyagan. Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan, nakipag-angutan man naton dito ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa may bahin balasang Moscow sa Russia. Naghatag siya sang pila sa mga update kag subong ginaplanuhan naman sang Russian government nga putlo ng ini nga pipeline nga nagakonekta o naga-supply sang langis dito sa may bahin sa Canada. Nagaplano sila nga ila man nga utdon kay kung madumduman nauna na gani nga ginputol no sang Russia ang pag-supply sa ang pipeline nga naga-supply sang isini nga langis pakadto sa pila ka mga European countries. Subong nag-adjust naman ang Filipino community dito sa Russia, no? Kag suno kay Ma'am Alma Arcilia, ang aton nga Bombo International Correspondent dito sa may Moscow, Russia, nga subong nakipag-angot na sa pila ka mga Asian countries ang Russian government para sang sininga kalakalan or sa sinibala nga trade Bombo Radio Western Visayas kay tuma na gid sila nga nagakalisod kag dire-diretso ang ininga inflation. Amo ni so far mga dalagpuan namon nga balita diri sa Kalibo kag sa kabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo ninyo, Bombo Radio Kalibo sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo. Patay man diri nga isa ka 50 anyos nga babayi matapos nabungguan sang pick-up nga Ford Ranger kagabi sa may area sang distrito sang Haro. Partikular sa may MacArthur Drive, Quintin Salas, kilala ining biktima nga si Yolanda Ingkoy sang Kubay Haro nagapatabok ini sa may karsada sang ginbungguan
sining Ford Ranger pickup truck nga ginamaneho ni Joey Mano, 56 anyos. Kasi Mario man isang biktima sa maya area sang Kubay, Haro. Mao sa impact sa pagkabunggo nagangkon sang fatal head injuries ang biktima sang gindala sa isa ka private hospital dre, ginadeklarar nga dead on arrival gid. Ang ini nga si Joey Manong driver ara karon sa kasuliyaman sang Haro Police Station kag ginahibalo dre kon bala desidido gid na mag-file sang panumbungon karon nga reckless imprudence resulting in homicide ang pamilya sining ni Yolanda Incoy batok sa sining nakabunggo patay sa iya. Ang problema nyo dra sa Kalibo sa Aklan, bombo ninyo sa sining tama kabarat nga pamakal sa live weight sa mga backyard hog racers dra, pamakal sa mga ahente. Amo na ding problema sa mga backyard hog racers namon sa may syudad kaga probinsya sang Iloilo kahapon gani. Nag-start na din ila sining hog strike, hindi sila magpagawa sang ila sining mga hinuptanan nga mga baboy, hindi sila magbaligya sa mga ahente kon baklon lang ini sa manubo sa 150 pesos ini per kilo ang live weight. Kagati ang pahayag ya diri sa Department of Agriculture sa mga interview namon, why nabi sila kuno control Bombo Radio Western Visayas sa presyohanay sang baboy kay ti hasta man lang ni sila sang monitoring. Pero kung buot ang mga local government units kuno among ma-check magsapol sa mga manugbaligya sang karne sang baboy sa merkado sa mga ahente kag sa mga nagasagod sang baboy nga mga backyard hog racers naton para may istoryahan ini kay ti kadako sang discrepancy makatilingala ang natabo nga tama kabarato naga-range lang from 120 to 130 pesos ang bakal sang live weight sang baboy, pero ang presyo iya sang karne sa merkado why naganubo kun why siya nagasakat naga-steady lang sa 280 to 290 pesos ini ang kilo. Naga-dinako yang ginansya sang mga nagabaligya sang karne ang mga ahente nga why man nagasagod sang baboy kag naga middle malang sa between sa nagasagod sang baboy kag sa nagakatay sang baboy, dako man ginansya. Pero nagasagod giya sang baboy, naga pulaw bugtaw magpabata sang baboy, naga binakal sang tama kamahal, naga minahal nga feeds nga ginabahog sa baboy, perdido ya sila, no? Tidiin ang hustisya sina dira. By the way, Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis, official function maningin kadtuan sa mga kapulisan from Negros Oriental, pero naka-motor lang ini sila. Why sila nagdala sang patrol or why sila nag-service ang ilan sining patrol vehicle, Bombo Dennis? Yes, Bombo Dennis, based din sa impormasyon, based man sa gain na pahayag no, sa Deputy Police City Director sa San Carlos City nga si Police Lieutenant Rubio Rita, ini nga mga pulis no, from Negros Oriental padulong diri sa Bacolod sa Negros Occidental Provincial Police Office kay subong tani nga adlaw may ara sila konferensya nga pagatabungan no. So ini sila yung nagsakay lang sa motor no, big bike bla tag iban din tag 450cc nga padulong sila diri sa Oriental sa Occidental ti amo ni masubok kapon kay dito pa lang sa San Carlos nga ti patabok naman sa ating DSB Don Salvador pa nagsumursya pakadto diri sa Bacolod nakasumalang sining mga sining trahedya no ti masabo diri kay ti ining si Lieutenant Colonel Ruben Berbo Jr. Hepe sang gihulngan PNP daw mo ni patay fatal nga gindeklar nga patay puting iyang hepe sang Norpo si Colonel Malyare may kan Bombo daw ni kuan lang minor injury lang ang naangkon sini ti amon ti tingalan tati nga daw sila nagsakay sa patrol car wais la kun ano abi ang official nga biko kati mga pulis naton may mga salakyan sa Norpo nag-bike lang sila, big bike lang, sakyan lang, Bombo Doni. O galing kita isinuman ang magadahom-dahom nga amotong matabo. Mutang galing natawag nga disgrasya, aksidente, kay why man sang may nagahungod nga matabo ni nga madulaan sa prino ang kasugatan nila sining dump truck nga kargado pagalito sang bato or graba. Kag sa ila gito ya masumalang, masubo-subo maning nadula yang kabuhi gid sang hepe mismo sang Gihulngan City Police Station. Hindi ko na mabalik dra sa inyo Bombo Radio Western.
Salamat kay Bombo Donny, Bombo Western Visayas.